Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:06. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, action break sa aton mga listeners ng ari, dulong naton lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Webes kita karon Agosto 27 to 2020. Ang low pressure area ang inabantay-bantayan naton nari na siya sa nag-antad ini siya kapin sa 1045 kilometros sa kadayon sa nasidlangan sang Balera, Aurora. Kagari siya sa 15.5 degrees north, 131.3 degrees east. While ang habagat o kung southwest monsoon naka-apekto sa kabugusan sa atong pungsod Pilipinas, ang Batanes, Babuyan Group of Islands dito sa Luzon, ang nasidlangan sa Kabisayan kag Mindanao, may lapta-laptain nga pagtupa sa ulan, magalumon ang kalangitan nga may dalaman pagpanagoog na tugay ni isang southwest monsoon o kung habagat. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod padayon nga may pag-uunggoong ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan, may naligwin ini nga pagulan halin ini sa habagat o kung southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang pinakapunta sang aminhan sang Luzon may pagmadlos nga huyop sa hangin halin sa napagat na nakatungdan o kung southwest nga may mabalod hasta sa pagkamabalod ang kadagatan. Ang iba naman nga bahin sang Luzon para sa kasarangan hasta sa may kabaskugon man nga huyop sa hangin halin man sa gihapon sa nabagat na nakatungdan nga may kasarangan lamang nga kadagatan.
Sa aton sa Kabisayan, mahinay hasta sa kasarangan. Nga huyop sa hangin, halin na bagat na nakatungdan, pakadto sa nakatungdan. While ang Mindanao, maghahali naman niya sa nabagatan, pakadto nabagatan nakatungdan o kung south to southwest. Pareho nga may makanay hasta sa kasarangan. Nga kadagatan. Kaya partikularmente sa aton probinsya, may pag-uum sa gihapon ng aton kalangitan at sa magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakit man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita diri sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nabagatnan nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west ang mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala pa nag-apekto ang tropical disturbance sa aton nga low pressure area, pero sa western seaboard sang Kabisayan aksyon ray nagapabilin lang iya sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay sa kasarangan lamang ng pagdulutap piya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kagalas 7:31 lugay-dugay no sining gabi ang aton nga hunas punto 6 metro ang kanabawon magabalos ang tao bala 5:30 buwas aga sa takos nga 1.5 metro ang kadalumon alas 5:56 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita sa 25 degrees Celsius kung 37 degrees Fahrenheit. Amo lang ni kabugusan sa aton lakat ng tiempos ning gabi action bay. Tulo tawhig ban Sir Gan na palibot wala pa nag-apekto no. Pero ang southern portion sa aton probinsya harad ka bangkalan ni mamaylan nagaulan na no. May dala nga huyop sa hangin halin sa nabagat na nakatungdan. Halos ang kabugusan sa Mindanao ara ng ulan. So Metro Manila kabikulan, may marupa do wala pa no. Sige. Sir Gan, salamat gid may gabi. May gabi. Mabuhay ka sir. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ang sitwasyon sa aton sini nga palibot may ginapanilaga ng aton sini nga pag-asa na pero ti sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalaga ng aton pagpangamuyo, pangayo giya sa aton mahal nga Ginoo sining nga programa. Ubayan kita tubto matapos nga matawhay plus mga kaaksyon nga nagahingyo gid kita sa pag-ubay sa mga utod naton nga mga frontliners sining nga COVID-19 plus pag-ayo sa mga nagpositive sini pinyon kag kung pwede lang madula na si COVID-19 paagi iya sa aton sining nga mahal nga Ginoo mga kaaksyon. La City on Section Radio Philippine Standard Time subong nga adlaw yari na kita sa Webes Agosto 27, 2020 na kita. Bukas na makaksyon ang aton. Anyway, sa minutos na lang ang nabili na. We have 30 or 42 minutes na lang nabili makaksyon. Kag kuana, las 8 na. Curfew hour diri sa syudad sa Bacolod. So dapat nakapauli na kamo. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account diri follow la aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa aton sining mga viewers, sa mga watchers naton dira via Facebook Live. Kanto na kamo dira sa comment section kay ibutang inyo mensahe. Basahon pang malambutan gid lang. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line.
On board na, Top 9 ang takda sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Masubo ini nga balita sa isa ka nagaisahanon nga maestra sa iya sining puloy-an dira sa may Purok Jess, Barangay Agisan, Syudad sang Himamaylan. Matapos sinulod sang ginapatihan mga kawatan kag mga nagapakuan bala, hinabalang nagahimo sang krimen kay sinulod ang balay niya pagkatapos dinampusan ang uloya sang Dumbbell Action Oliver patay. Ti kalolo oy niho makabataan yang wayda sa ila ti grab nila opportunity nga makasulod hindi gid kabato ining nasambit iya nga 53 anyos. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod, ang aton sini kapulisan sumuman sa Negros Occidental preparado na sa patigayonon iyang weekend time out diri sa Bacolod kag kaiping banwa kag syudad. Action Firing Line. Kilabi na gid sa Bacolod ang aton sini Bacolod City Police Office magaplastar na sa mga border control, sa mga inner and outside control mga kaaksyon bangod sining weekend time out nga pati gayunon diri sa syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Nga mag-umpisa ini halin iya buwas nga adlaw Agosto 28 tob sa 29 sa Sabado kag ang 30-31 naman didto sa mga syudad sang Silay, Talisay, Bago kag Subongman, Banwa sang Murcia. Action Firing Line. Kabay pa nga mangin madinoagon kag mangin maayo ang resulta sining swab testing nga himuon sa aton sining awtoridad. Sa gihapon, nagaaway kita batok sa kay COVID-19. Action Firing Line. Pero sa umpisa pa lang, subong pa lang adlaw, do rinabuab na, do hindi mahangpan ang sitwasyon kung ano balang plastada sini, bangod sang ginatawag naton atras abante. Hindi maklaruhan nga mga desisyon kung ano giblang matabo sining 4 ka adlaw nga weekend time out diri sa Bacolod kag mga iban pa nga banwa kag syudad. Action Firing Line. That's why subong nga gabi Action Oliver ginatawag ko ning akon sining programa sa Action Radio sa Action Firing Line i-finalize ta ang matabo sa buwas tub Lunes. Action Firing Line. Next time bala magpagwa ta sa aton nga mga desisyon inang a day before, 2 days before, 3 days before, hindi kay a minute before sang sina nga implementation mga kaaksyon. Action Firing Line. Di subong galibog ulo sang tawo ang lain la Action Oliver kato ay nagdinaguso, nagpanic buying sa tanan nga mga merkado sa Bacolod kag mga malls naton diri ati impas gid kay naglaton-laton festival gid. Action Firing Line. 5,000 ang ginapangita nyo nga swab test, no? Ara, sobra 5,000 kay halos bilog Bacolod subong naginuwa kag nagsinambunot sa mga merkado. Action Firing Line. Kulangon gin mga testing kits nyo ni. ay susko. So nang kanta na bala Action Oliver nga kwan, push and pull bla, kabati ka na. Push and pull, produce people. Miyara na madumduman mo na Action JM, ha? Siguro that time guro pull lang nabalaan. Subong niya, push and pull, produce virus. Nga ginhimo ko na kantang push and pull tonight. Bangod sang suduso butong nga desisyon ang mga tao naglibog ang ulo. Action Firing Line. Ang iban mamakal, do hindi. Disgrasya. Ang traffic sa Bacolod ron daw Christmas time lang. Action Firing Line. Dato ba lang 24 sang Disyembre nga pagkagabi maselebrate kita sang Pasko o kon 31 sang gabi sang Disyembre nga pagkagabi maselebrate kita sang New Year. Ang traffic halin didto sa may Bangga, Mansilingan, pakadto sa Libertad. Action Brian Warden. Action Firing Line. Amo gining resulta, amo ning ginapangita ta sa kadamuon, pila ayhan kabilog ang asymptomatic to sang nagdinumog sa merkado. Action Firing Line. La City 18 imbokada pa lang sa aton sa pagpangalaga nagainit ng akon alatrasan. Action Firing Line.
daw hindi kumahangpan. Anyways, karon pa dalman tani makaksyon i-finalize ta tonight ang weekend lockdown. Sige, sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, kabalo ka sa Negros Occidental may pagklaro sini iyang adlaw, no? Sining diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon ining weekend lockdown ni kay hindi ya bugos nga Negros Occidental ha? May mga banwa kag syudad na subong ng iban tuway nagpinasulod man tawo. Ini naman ginatawag naton nga lack of information, coordination, communication, tanan nga syon. Sa La Carlota subong may nakitaan ko Direction Oliver, taga Silayka, taga Talisay, Bago, Bacolod, Murcia. No guys, sulod sa Murcia. Ano guys, sulod sa La Carlota. Tapos, ganti no, tanay karon discrimination na ning resulta tas ni. Action firing line. Ay, nako, synchronize please, mga barangay officials, mga official tas Bacolod kag probinsya, mga mayors ta, please meeting man kamo. Ano giblang dapat himuon, tadi kay daw linugaw na ta subong. Action Brian Borden. Action firing line. Later on, may i-share ko sa inyong istorya sang Italy Action Oliver kung paano nila gindula si COVID-19. Himuon tayong modelo ang Italy sa Europe. Dugay-dugay i-plastar ko sa inyo. Maki-update lang ko gamay ang akon nga balita lokal subong kakwan kalimitado kay mas ma-focus ko dugay-dugay Action Oliver makaksyon sa i-finalize ta ang weekend timeout. Action firing line. Butangan ko pa ni Tani Stinger, galing kay Daway ko kay ngagaw. Action firing line. Aring balita sa nasyonal, ang balita sa nasyonal, laktan tanibla inang balita nga way gid pulos-pulos. Kaya para daw may araman sang lisihan ang utok sa aton matag palamati. Sa nasyonal, hambal sa isa kang kongresista, sino man ang saging nyo gapon kaduso, sining chatcha, charter change, abi pang lupot yun as basurahan. At tubangon, tani subong ang pandemya, anay, bori man mga tao, mga revolutionary government sila, gamiton ang ngalan sa presidente, subong may chatcha na naman, charter change, amo man isla gyapon nga resulta, tiyambal sa isa ka congressman, ay, pagplahigad ka mo, plihog. Unahon, taning pandemic, ko patsyon tanay sa COVID-19, antis ka mo magtsulo chatcha da, kay kung mahumani sa COVID-19, bisan maglambada, pa kamusto nga dalanda. Action firing line. Buhay gidya mga tao ni, no? Sobra kaalam, nagsululobra ang natun-an, ukon patututunto gid lamang. Action firing line. Ang PhilHealth mga kaksyon ginbato na, no? Ang resignation ni Ricardo Morales, the President, CEO sang PhilHealth ni Presidente Rodrigo Duterte. Nag-resign na siya, guro na hitso na tanan. Action firing line. Ginbaton, suno dire kay DOH Secretary Makaksyon Francisco Duque III nga amo man ang overall chairman sang Interagency Task Force. Grabe Action Oliver ini nga tawo, ano gid ayang pagsalig ni Presidente Rodrigo Duterte kay Duque, no? Pamati Action Oliver, DOH Secretary. At the same time, siya man ang overall chairman sang IATF sining pandemya nga ini, ang pinakalala Action Oliver kaysa PhilHealth gali, siya man ang chairman dito Action Oliver. Action firing line. Grabe man ni si Duque. Ano gini ara si mo sir nga daw halos tanang ginbugay sa imo. Action firing line. Tiyo, hambal niya diyo taas noo pa siya sa ginbaton kung na resignation ni Morales. Kag kay Senior Vice President Rodolfo Del Rosario Jr. ang resignation sining duha. Action firing line. Tido, duha man kasi mana nga unat-unat, no? Hala, sige, unat, plansya, hasta nadula ang gusot kag ayos na, plastado na, resign na nonoy. Action Brian Borden. Action firing line. Tapos na na-drawing na tanan-tanan investigation pa kamo sa Senado. Woo, why na to pulos? Action firing line. Kung sa mga movie pa, tapos na ang Rambulanay. Tapos na ang Tagtaganay. Action Brian Borden. Action firing line. Last 22 ang aring confirmed cases karon sa Pungsod, Pilipinas. 205,581 ang confirmed brand new subong brand new ha. Ang bag-o subong adlaw 3,249. Doon nagnubo-nubo siya kay mostly tag 4,000 masubra nimo.
ang active mga kaaksyon sa 68,357 ang naka-recover diri karon kay 133,990 mga kaaksyon. Masubo diri kay may bag-o nga 27 gidyang patay, no? So matotal ara sa 3,234 ang patay as of today. Action firing line. Pagkatapos mga kaaksyon sa bugos nga kalibutan, ang confirmed cases subong 24,363,247. Ang naka-recover kay 16,895,882. Ang masubo Action Oliver kay ang patay 830,352 na. Wow. Kabay pa nga amat-amat ini magjutay. Action firing line. Hindi na magdugagan pagit. Amo ng mga balita maka-aksyon sa national kag international. Actually, ang COVID-19 nga ini bisan nga adlaw-adlawon mo ni sila iya ka kwan, adlaw-adlawon mo ni ka balita iya ang tao mamati sini para ma-update sila. Action firing line. Okay, sige. Balik kita diri maka-aksyon sa lokal sa aton nga pagpangalagad. Actually, kadamo balita sa national. Galing kay duway man ko gahatag kwan, gaway man ko gahatag sang puras bla, kay duway man bla ka connection gid sa problema nga matudtuod subong sa Pilipinas. Ang iban daw nagasaw-saw lang bla pareyoto sa kay Vice President Leni Robredo, kundi nag-public address man siya sang 24. Imagine mo na iya nga ang iya nga porma Action Oliver amotong sagi nila iya kahikay nga si Miss Tapia siya kuno sang bubble gang to. Ano to nga drama to sa GMA? Do hindi man to bubble gang basta isa ka episode nila dira. So duway gid la pulos-pulos nga mga way gid mamabulig sa aton gano. Action firing line. Ay sus ko. La 7:25 Action Radio Philippine Standard Time. Right, sige tonight. Balikan naton si City Administrator M. Ang, no? Kay sini nga udto or sini nga adlaw kadamo sang meeting diri sa syudad sa Bacolod, may mga emergency meeting sila. Plus nga may bisita kita nga si Kwan, si Sir Simato, no, ari diri sa aton kag in troubleshoot na ang syudad sa Bacolod matapos nga si presidente o kon si Mayor Bing Leonardia nagpangayo sang tabang, no, nagpangayo sang tabang kay presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Nagapaninghamot gani Action Oliver ang paglibot sang Chimite, paglibot sang Tangke de Guerra sa palaabuton nga mga inadlaw diri sa Bacolod. Action firing line. Mayo man ni si Simato, no, kay siya man ni nagkadto sa Boracay nga ginlimpyuhan ng Boracay, kita mo tahom na subong. Way na gid may galagaw to subong gani kiti pandemic mo. Action firing line. Siya man ang ginsugo man ni di siya available. Siya man ang ginsugo man ni Kwan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Cebu sa pagdamo sang numero sang inang ginatawag naton COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Ti subong ang Cebu naglinong ho. Ti subong diri naman siya sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Tilang tawon tanong next sini mga kaaksyon. Sige, ko na lang alang si Action Oliver. Unahon ko na lang si Action Artay Hupon. Okay, gusto ko unahon gining syudad sa Bacolod, no? Para buwas maplastar tagid ni kay nagalibog ang ulo sang iban. Kay amoy ini ang weekend time out nga ginatawag. Nga i-stop ang movement sang tao bangod sang swab testing nga ini Action Oliver. Pero sa executive order ni Mayor Bing Leonardia, may ara sang biyahe ang aton sini pampubliko nga salakyan. Action firing line. Kon stop mo moving sang tawo, sinong masakay abis naman? Ha? Ang masakay kuno na ang mapaswab man? Ini dako gini nga kamuritsing mo, prangkang istorya. Ini kinalye na ni nga ginagamit ko, dako gini nga kamuritsing kung amo ning hitsura sang Bacolod siring nasambit nga iyo nga ini mo. I-check ko man karon dugay ang patrol kung kumustang Bacolod kay ina mangunsiho ta sa patrol kay daw nalibot kinaksyon dyan ba nagkamuritsing man ang mga merkado gid. Action firing line. Unahon ko lang Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. We have Action Art Tayo po Action Art. Good evening. Insakto na nga balmakson para no
Nagagawa man kagabi ang executive order sa alkalde diri sa sunod sa Bacolod, pero even ang nagpamuno bala sang interagency task force nga diya mo man siya gali ang incident commander kag commander sining natalana nga patigayonon was kadlaw nga ginatawag nga pagpatigayon sang time out weekend. So ining isa ka massive testing, although hindi gid man ini tanan nga Bacolod ang kuhaan sang test action Bray. So katulad sa aguni mo, halin pa kaina, ginatawagan ta ni mga city officials na kay halin sang non-time mo ang meeting nila sa kay Secretary Roy Simato nga aton sinigin expect diri may mga development kag nano ang pila ka mga paglaro diri may mga speculation na may action Bray nga nagaguluwa. May mga information nga hindi lang ni ang apat kaadlaw no kapag pauntat sa movement sa pumuluyo sa Bacolod ang matabo kay may mga nagguruwa nga mga information kada may continuation din after August 31. Ana pabalo sa kundi ginakuha niya gid action art ginahambaligid nga halin gini sa source iya nga masaligan suno sa iya. Tekaling hindi pa naton Mr. Subong since nga ari pa kita sa lockdown sulod na hindi gid gani lockdown ano ni kay why man ya lockdown mo ati si May si May lockdown or mini lockdown do karaoke lang mini May nimo kaya ang natabo actually amo ni no siling gani si China ni Vice Mayor Elsie Pamillaran niya mag-consider ini nga daw ECQ abi ang implementation in terms sa regulation sa mga Bacolod nun nga hindi man makonsider na ton nga vital ang ilang trabaho kag essential ang ilang silang trabaho nga ma-exempt sila kay ti ara na stipulate mo sa siling executive order yung papanaong sa alkalde kung sino lamang ang i-allow nga pwede magagawa sa duwa ka adlaw ni nga massive testing o kung swab testing sa Bacolod City. So ina sila ang butang dira nga kinahanglan kung nagaobra ka halimbawa sa mga kalan-an, nagaobra ka sa hospital bilang medical workers, government employees, kag manamo nga iban pa nga ara dira sa exemption. Tigaling ang isa dekada kung nga pala magkutanon ng sunray after nga ang mga pumuluyo iya gin patiner sa ila sining nga mapuloyan ang target o galing diri nga magpaidalom sa swab test amo naman ang biyahe buwas para magpadulong sa unang adlaw sang ginset nga schedule kung diin ang venue kag din sila magpatigayon sa swab test. Kaya kung natamo diri ang mga numbered barangays may gindesignate sila na lugar nga dito sila magtililipon agon kuhaan sang swab sample mo gining RT-PCR test agon ma-determine kung bala infected ikaw sa COVID-19. Now, sunod rin sa kay Vice Mayor Elsie Pamillaran, prior pa man, siningin o sa natalana, buwas iya, nga scheduled para sa mga barangay, kaya kagabi, nagabihan man sila ka-meeting mo, kaya mo nang gindiskusyon lang nila, ang commitment sa kabarangay, kung bala malapot nila ang target na 5,000 although nga medyo maminos no ni mga 3-5 dalang ko lang taon na ton kumo nga ang ginimo sa syudad karon nga daw sunray may maginkuhaan sang swab test nga mga empleyado sang mga BPOs o call center. Kaya ang mga ginkuhaan diri ang qualification sa gihapon amo ni ang may direct contact sa mga nag-positive kag mga asymptomatic naging kuhaan sa swab test. Ang target sa mga sining empleyado sa call center, 500 individuals. Ang sa government employees naman, kung nga ang DepEd na lakip diri sa unang adlaw kung sa ginpatigayon ni Subong, so this piras, inisang ginatawag na time out weekend, nauna sila Jackson Bray nga ginaswab ang mga teachers. Kaya di mas payo man nga mo nang inimo, kaya di buwas, dito ni sa mga barangay malinaptanin mo ang mga magabulig para sa swab testing. At least maminos ng ilang siningat tiyempo para sa pagkanto sa mga barangay buwas nga mo iya ang ginatalana na magpatigayon sang swab testing.
So 1.5 na nga daan mo ang target sa ning adlaw. Ambot ang pamangkot diri ko nalapot ini because we're trying to contact sa mga city officials na humalit pa kaina. Actually, after diri kay Simato, may meeting pagit si Mayor Bing sa taga-DILG representative nga nagkanto man di. Actually, Action Art, I'm sorry, gina-acknowledge ginati no, ginahimo ni Mayor Bing Leonardia kay tanan-tanan nga tikang ginahimo igibla to konsulta sa mga tao nga may ara pagid sang poder kay ihibalo kun ano gidapat ang himo Action Art, no? Yes, di iya man ang discretion kan kapit pag himuan niya ordinansa sa konseho mo. Yes. So. Yang ginatagan sa sang otoridad as mayor sa Bacolod kaya nga maghimo sa aksyon kung COVID-19 nga concern ang paghahambalan. So, ang matabong sini, buwas siyang adlaw, this is another concern yung ginalantaw naton, kasi ang pagsinakay pala, magapadulong sa sining gidesignar nga mga areas kadito sila kuhaan sang swab sample ang sang specimen kay why man yung problema kaya may biyahe suliton pa may biyahe ang DOJ tricycle tricycad kag ang mga taxi ang undok kung di na magbiyahe kung miyembro sa undok hindi na kamo magwabas kaya hindi na ka pwede ka biyahe ang bal ni Sir Jigo Malacad Action Art daling kay kung isang daig, isang tuka, kaya man nanguha. Yes. Kay why man di may ginambal ang syudad nga, yes, may i-provide ko sa inyo tinapa kag bugas. Duway itak bati na? Why gani sa plete magkatobla sa kwan, sa center. Sa swab center? Swab center. Why gani kaya tigong bin-providean ini isang salakyan, at least masiguro mo na kwan na magkatugi dito. Ang laing sinagkitikon voluntaryo walang magganto kapay patani na ang mga gintumod sang siling ginisignar wala kung gintukid ginlantaw sang gintukod na contact tracers amo gito magganto sila honestly sa mga lugar o convenio ka magpagawa sa swab test na mo nagsisa sa gina paabot ang sunbay. So, full confirmation, yari ang judging na parayat ni Vice Mayor Elsik, pamilyaran sa aton sininga interview. May testing na subong niya for BPOs. Mga public school teachers, katon military, ginsugdan na para manlapot tayo actually na aton target. Ako yan nag-coordinate ako sa BPO employees na organization. Nag-email man kita sa tanan nga BPO companies paagi sa ila site directors. Ang City Health Office nato nag-coordinate pagid sa ila ang aton target sa BPOs naton although nga 1,000 yung target but hindi siguro base rate kita between 500 so kung mag-isipon mo dala ang government employees na gani target kami 1,000 ang qualified ang tanan nga may close contact sa positive muna aton first priority second priority mo may mga flu-like symptoms kailangan, nagaubo, planlawas hindi nakita magula hindi ka mag-speculate na parang kaso lang swab ka then ang third priority or priority naton mga dialysis, mga pregnant women, WD, senior citizen. Next, ang aton frontliner. Muna ni ang aton government employees maski para ka sa LTO, SSS, tanan, PNP personnel, BGMP personnel, vendors, bicycle drivers, drivers, katapon lawit man ang meeting naton sa mga kapitanes naton. Finalize naton ang ilang mga commitment. Lakot sa Action Art ng 5,000. Kaya reaction ba ang pagsiguro din ni Vice Mayor LC nga gina-expect nila malapot kining target nga 5,000. Now, isa pa rin ka pala makutanon kung bala halimbawa karon maglapot na 5,000 sa taguri pala nga sa ikaduhang adlaw ti anong matabo sa mga gusto ko magpaswap. Kamo nang pamangkot da. Kung ano matabo sila kagina na may 1.5 na sila nga una, no? Ang target 1.5. 1.5. Pero ang question kung pila ang outcome kay kung di ginambal device ka daw ang pulis madala kay na sa unang or advance siya nga swab testing. I see. Daling ang pulis, sako man yung action by subong sa mag-dispatch kang trabaho nila, kay mapreparar man sila mo. Yes, karon sa gabi, kan nyo imagine, magplastaran sila sa mga check-up points. 27 dari sa Bacolod City, sa within sa sunod sang Bacolod.
wala abot pa na sa mga border area. Yes. Now, tiyan mo ng sitwasyon. So, after sa to, halin man kaina nga kulat na ton sang kag-ayo kay ABC President o Liga ng mga Barangay President Lady Iglesia Gonzales Palin kay expect kita nga tani may mga update man laki may meeting man siya kay ina actually mga 1 o'clock pagtawag na sa mga kapitan. Ito may mga case man subong nga nagdaguluwakson ba nga may isa pagig kapitan gidala sa hospital nga daw na naglain ng pamatsyag. So gina-check naton kung ano ang sitwasyon niya. So tumong luwas siya kay Kapitan Ronnie Kapitan Distrito nga ara pasubong sa hospital man. So mo na so far ang picture kung nang taon na ton ang preparation para sa natalan na iya buwas kadlaw nga mass testing kagud na ang may advance ginpatigayong nga swab testing karon nga adlaw. Si City Administrator ang ongoing pasubong meeting Action Art. Balikan ta si Action Art mga ka-action. Action Firing Line. Okay, karaman dugay-dugay basahan ta kamo no sang kaundan sang EO ni Mayor Bing Leonardia. Now plastar kamo da para may ideya kamo kung ano gin pagahimuon naton Action Art. Yes. So amo na no ang sitwasyon sa kadamo sa mga city officials kang ginatingwan ta matawgan mga committee chairman sa mga lain nga mga committee why kita kay nasang nasugilanon kay karabanan nagapaybalong na ongoing may mga meeting sila. I see. Ang nalambot ko lang si Congressman Greg Gasataya. Kay kahapon kaya galing natapos ang ila online session sa Congress. May mga committee hearings lang pero hindi pa siya part dito. Now, ginpaman ko to siya kay ini-relevant pa sa balita Action Rise since nga kundi may ato nagligad nga pagpasigurong DOH nga magpapadalaman sila augmentation diri o kung mga medical workers na 14 nagpilog nga magabulig iya no kay di ginakabos na kita mo sa mga nurses sa mga doctors diri sa mga hospital nga naga-duty kay ang iban diri sa mga private nag-resign na sa ila sining nga trabaho. Now siling ni Congressman Greg Gasataya ga-expect siya as early as possible ang commitment ni Dr. Marlene Convocar di madayon na mahatag na kay para man nga makabulig ini no sa in terms of operation sa mga hospital particular na sa government hospital na subong way nagid sang mga or kulang nagid na overwhelmed nagid bangod niyang iban nga mga medical workers under quarantine man Action tayo. Yes. Now sa piyak na ba hindi check ta siya kay kundi nagligad to ang parte bala sa sining pag-invoice o pagbayad sa PhilHealth sa ila obligasyon sa bahin sang Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital at least diri sa aton ang information nagligad nga di makabayad ya no bangon ba sa inyo ni Congressman Greg Gasataya na mabayran ang utang diri o kung why mabayran at sa PhilHealth. Now isinilang adlaw nagtawag sa iya si Dr. Julius Trilon ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin informing him na may ara na sunrise ang kompleto nga listahan sila sumada bilang kag-reconciliation sa tanan nga listahan sa obligasyon sa PhilHealth. Ang isa lang karon nga concern kag ginalantaw ni Congressman Greg Gasataya nga hopefully ang natabo no nga pagkambyo sa liderato kag posible pagkakasa iban pagiti mga opisyal sa PhilHealth bangon sa isyu sa korupsyon. Sinigang ka ba hindi maka-epekto sa proseso na hindi naman manayon ang pag-refund o kung pagbayad sa ilang obligasyon sa Corazon Locsin. Yari ang palayag kag reaksyon ni Congressman Greg Gasataya. Urgent po siya no? So, anytime available na, like ang mga nurses to, ipang-reposition to nila, no? So, most likely, kabay para within the week, available na ang additional na 14 ka health workers. Ako na ang sonbaya, no? Ang sa PhilHealth para sa isa kong voice pro lang. Anyway, no, mo lang ng development kay kung city officials ta, daw ka ilagid sining adlaw portigi kasako sang ila sining nga mga minitingay. Hopefully basi karon dugay mga available na to give us some update regarding sa sining pagpatigayon
sang semi-lockdown. Kita island ng titulo sinisimi, lockdown na lang niya, no? Okay, within community and may mga exempted gihapon nga mga individual action na Brian. Yes, oo. And hopefully hindi man ta maghulat hasta last 12 sa kagahon naman karon kag ipagwa tang panibago or anong mga updates sini kay kalulo o yung publiko action art mo. Oo, kag kung ano ang instruction sa ila pag responder sa national government pagi sa representation ni Secretary si Mato. Amo gining balantayan. Kay wa kita kay balo pag-swab test na after sini basi later on insakto tong imo kay nang introduction nga basi kung tagkidigira lang masugata sa aton. Sunod nga semana bladuro tagkidigira galibot sa Bacolod. Amo nang white pa may baluan no, pero mas mayo ko maklaro ina sa aton mga city officials. Amo nang sunday ang mga balita nga natipo nato gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, action at tayukon, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art sa kompleto nga detalye sining palaabuton buwas nga adlaw. Umpisa na sang weekend time out. Porte nga mga titulo no. Sa mga titulo, ma-amaze kita sa mga titulo, no? Kung ano-ano lang madumduman, may rawang one time, big time. ano-ano. Ang titulo, kakakuan kita sa mga titulo, ka nami, pero kung hindi mo gintulokon, pigado. Kakuan gin bala, no? Anyways, mga action, ari, ang EO, may ginakaptan kita din nga EO, no? Kung hindi na ito matawagan karon for some updates, bingaton sining mga public officials. Kabala kasuliton ko di sa Bacolod, ang mga personalidad nga pwede na tumakwaan karon sang ining panahon ni COVID-19 sang information. Ari gina isa-isa ko ni Action Oliver para magtatakya sa utok sa mga tao sa Bacolod noon nga amonit nga mga tao dapat dumdumonta sa panahon sang eleksyon. Prangkahanay niyang akon mo, no prangkahanay niya una. Ti siyempre ang alkalde ta sang syudad siya ning overall nga chairman subong sang nagakatabo diri ko nanong dapat himuonta. Mayor Bing Leonardia. Ikaduha, Vice Mayor kag nagapungko bilang chairman man sang IATF Ilcid Familiaran. Nasulit-sulit ko niya. No? Kaya mo man ni mga tao gid makahulig subong sa Bacolod Pagkatapos mga kaksyon, idugang komandiri si Councilor Israel Ising Salanga. Councilor Rinicito Novero, City Administrator M. Ang, Councilor Cindy Rojas, kag Councilor Archie Baribar. Amo lang ng mga ngalan panglawagon ko di, kay do amo naman lang ginis lang mga tao nga pwede ta nga mapamangkot regarding sining ga problema ta subong diri sa syudad sa Bacolod. Ako ginagamit kong word nga ginagamit ni Vice Mayor Ilcid Familiaran nga hindi maayo ang sitwasyon sa Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan. Ginagamit ko na siya kag ti mabasa taman ang sitwasyon naton mga kaksyon, no? Di mabasa taman anyways, dali gid lang kay may ara sang flash ang aton sining patrol kung ano ini i-check naton with action na John Diaz anay. Report! Patrol Action John. Action Bra, isa ka reported shooting incident na naman ang nagbuntad diri sa syudad sa Bacolod. Ang patrol karon live in Exosibo kita naga-report sa tubang sining isa ka balay compound diri sa Action Bra, may gate man sa sulod. Galing kay ang sitwasyon medyo nagpulo palayo-layo lang kita, even ang mga pulis masyado kahalong subong ang ilang hulag. Kay ang initial na informasyon nga baton pagabot naton sa area mayroon ko nung pagbayluhanay isang luthang kag bago lang gid natapos Action Bra. Meaning ongoing firefight Action Jan? Amo na? Pag-abot namon ongoing a firefight sa area. Okay, no? Okay. Pero hindi naton clear kung armas luthang ano nga kalibre ang gingamit. Ano ning lugar Action Jan? I'm sorry, squatters area, subdivision, ano nga sitwasyon? May pagka-subdivision di sa Action Bra. Okay. Ang lugar kay kung naton gani bungalow type ang balay mo. And then may gate siya
may mga kalalakinan sa sulod, nakasort, ibang nag-aupa sa ilabayo, babaw. Uy. And kaya na, pag kitabi, pag-abot natin sa area, to normal lang sa sitwasyon. Wala kita kabalo, galing nga sa tubang sang atong gilatindugan, amo ning balay. Pila ka metros kada ang distansya mo, atras, abante kada agroanay? Ano? Subong nga mga kinion action drive, ang information kag ang instruction diri sang hepe ginapapalayo di kami taas palayo anay sa area kay base may sniper da karon action dyan mabudlay na kag ang isa gitari base la karon kay ginarikisan nila mong mga lalaki hindi lang nabuo sa lima diri ang ari sulod so isa ginabutang ang kamot sa may ilang ulo amon na kaina and then ginapang-repisang ilang delargo. So kung ginbutan ang kamot sa ulo, sining mga tao, kontrolado na? Kontrolado na ang wa pa lang sang balay. Ang i-check nila ang sulod sang balay pagid. Kaya ni mga lalaki, nakita niya sa gwa sang balay-balay ara sa compound, ara sinabi sa may gwa sang balay man mismo. And then may salakyan sa sulod. So ang i-check sa buong diri sa mga kapulisan ang sulod pagid sang balay. Kaya kung naton ang nagkadto diri sa area, iya na ni ka I think iya na gid ka City Mobile Force Action Drive. Kaya para ni ang may ikbalo gid no. In terms sang amo sini nga mga status mga ka-action. So check na pun karon kung ano ang pinaka-latest during investigations ng police sa area. Even ganit kung may mga pilason diri, hindi pa natin mabalaan. Hindi mo tangan na di yellow line no, sa may gwa sining balay action drive. Nung ang paribot actually, amo na kuno kay nga natublag sila nga nakabati sila mga lutang action drive. Kami naging nga naka-responde ang mga kapolisan. Wala kita kabalo kung may ginom-inom sa sulod. Kita naton tikalabanan mga lalaki dito sa sulod abi. So ari na dre gin plastar ang patrol car. Actually gin plastar din patrol car sa tubang sang gate. May yellow line dayon. And then ang mga pulis halos tanan naka-standby sa gwa. No? Ang mga pulis na tondre nga nagkadto sa area para mag-responde. Ang mga bitbit nila nga kalibre sa mga dagba na ba? Mga firearms. So sa sulod may mga ununiformed personnel. Wala ka sa kinuniforme pero mga police na silang intelligence nga nagsulod sa may balay nga ini action bay nakasuksok sila sang vest no ining mga lalaki dire o mga police nga nagsulod mismo sa balay karon na i-update nato na mga ka-action kung anong pinaka-storya gid sining nagluntad nga shooting incident kung may mga pilason bra kag karon i-plaster naton ang lugar para hindi diri mabulabog man ang area so wala po na sa mga ka-action na no kundi din mismo ining lugar na nagluntad ang shooting incident karon nga gabi kag ginarespeto pa naton kapulisan action dyan ara pa sila sa ginatawag naton panahon bala nag-attack pa sa area so hindi naton pwede i-divulge dayon ini ang lugar nga considering nga kita ang informa nila nga RB sa lugar kaya actually sila nag-assess sa aton pa sa area sa Brian. Sige. Ano medyo out na ni sa Bacolod or within Bacolod lang yapon action dyan? Within Bacolod lang. Within pero guwa na sa mga crowded area naton de. May pagka-action Brian. May pagkagawa na sa crowded area. Inining lugar lapad man sungdalan nila no. Pagpasulod mo dyan no. Ali naman diri ang chief of police nila action by nakasaling gabi. Pero mula na galing ang ato mga ka-action maula para doon sa detalye agad no kay even si ang hepe nagaayo nga dugay lang once kompleto kababalaan nila ang pinakalang sitwasyon sa sulod na recover sila karon dira nga mga rumasutang depende kag mabalaan na to ng sombray so dili gid lang mamadali kailan sa pamag-action diri sa gyapon sa action radyo Bacolod flash report gikan sa patulong taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa action sa Bacolod Action radyo report sa action dyan sa flash report gikan iya sa patrol sining nga tiniyon ni check tanay karon pinaka update dugay-dugay no sa aton sining patrol no ining shooting incident firing line parayon pasubong ang pag-check sa aton sining kapulisan sige las 7:52 na nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang life extension vitamin D3 papabakuron yang immune system
Iya namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalab na minsay nga may dala ito sa diin nga pwede taman mahimo diri sa aton sa syudad sa Bacolod kung gustohon sa aton sunituridad. And ang promisa ko sa inyo nga mabasahon ko ang EO sang alkalde although nga tibay sa may simera sa mga pa-updates kini karon dugay-dugay. Kagang report ni Action Marlon Heravia kung ano bala ang matabo umpisa man sa Sabado, tubtob o kon Domingo, tubtob Lunes sa mga lugar sang Silay, Talisay, Bago kag Murcia nga mo ni ang lugar ang center sining swab testing nga himuon man sa Negros Occidental. Action firing line. Gra lang kamo ha, promise ha, wala bayay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Las 7:54. This time, Mayang gabi lang sa kay Miles Virano, arak man naga-monitor makaksyon si Jocelyn Arisevita Ulak. Salamat gid sa pagtutok diri sa Action Radio. Ano? Si Jimmy Lynn Makuti arak man, monitor ko no Makuti family. Tesitan Andrade Barido Bariket, salamat gid sa Riyadh. Si Ma'am Janeso, good evening Exobray, keep safe, God bless. Valerie Joy Abelarde Dichoso, sir, good evening. OFW nag-abot sa Agosto 22. Wala pa ma-swab test. Ano ang plano sang City Health? Uy, 22, 27 na subong. Din ka mo nga lugar, base makapakig-angot ka mo dire. Ivanisa Esperta Gilyang, sa family ko da sa barangay Sibukao, San Enrique, keep praying lang. O kung keep praying lang, gid ka mo da, halong ka mo, stay home and keep safe. Salamat. Si Catherine de la Peña, watching live here sa Sipalay Idol Brian, keep safe always kag sa staff sa Action Radio. Daghang salamat. Ana Mandri Gusrob, dapat 1 week to 15 days sila mapabalo sa mga tao para ma-aware and prepare ang mga tao sang ila sitwasyon man sa ila mga daily needs and home kag work to avoid panic buying. Kag gutom nga mga pumuluyo, mga sir. Kay kaluluoy lang sa mga tao nga naga-remedyo general lang perme. Punto gina. Virginia San Antonio Olpinda. Good evening, Action Bray. Watching kami diri sa gihapon. Stay home lang kita, Japon. Ikaw halong mandira, Action Bray. Salamat, gid. Imbong Jocampo, daghang salamat. Alunan Suset. Good evening, Action Brian. Watching Hong Kong. Be safe always. Del Castillo, salamat man. Si Ma'am Jeneline Paradero Navales, Action Bray, greet lang family Navales kag Midado. Miles Virano again, dapat action sa advice sa mga doctors, wala naglala sa sitwasyon tadi ni hindi masagang. Bot lamang, ambot kaya mo nang ilay, no? Sheila Ribatado Hinovea, salamat gid sa DSB, no? LD Iliaga, sir, good PM, may ara nga trip ang series sa bus August 28-29, Bacolod to Kabankalan. Check na to na. Joseph Pacifico, good evening, Exxon Brian. Ga-monitor kami di subong sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Magbanwa, Hurada, Sintos, Sorbito, Nochepo, Pacifico family. Salamat. Wala sila ga-provide sa mga paswab. Kaluoy man, wala budget, damo man milyones. Kamuya lang gagasto. Si Franco Villanueva Osorio Araman, EO, kuris-kuris palingin sa ulo. Ramona Aziro, may gabi, Action Brian, Great Code Yucades, kag in Rio, sa Barangay 35, Azero family sa Murcia, salamat, keep safe and God bless. Ginilyn Maranga, good evening, Action Brian, gamonitor from Barangay Sumag, shout out ko lang family Maranga. Zinaida Tumayan Araman, ano man i-lockdown, may movement man gihapon. Amo na gani. Alex Fuentes Arama naga-monitor. Si Leo Cornija, good evening, Exxon Brian. Ma-lockdown naman tabwas. Second batch ang SAP. Sa second tranche, wala pa mapanghatag. Gaputi na ang kalimutaw sang tao kagutom na. San o inihatag, hulat na ang mga tao lihog lang tanabraya. Salamat, gid. Si Eileen Cabasan, good evening, Action Brian. Monitor kami lihog Barangay Sumag kag ang Barangay Bunga
Don Salvador Benedicto ang pamilya niya. Salamat. Eleuterio Parcon Dayon, Action Bray, good evening. Paghatag yung gabi tani panghatag sila bugas kag bisan ugalang sulod sa 4 ka adlaw wala gid huna-huna ni Mayor pigado nga daan pangabuhi subong. Sa patasina no. Kativer Araman, Anadelia Villacarlos, naga-monitor man, God bless. Tata Vivek Morden, salamat gid. Kumusta dira? Chris Vilma Reyes, good evening, Exxon Bray, monitor lang East Homes 3, Barangay Estefania. Si Miriam Bilieza Binuman, good evening, Exxon Bray, watching live here, Alangilan always, God bless. Si Matt Bray Guto, Mary Grace Estares Pagunsan, salamat gid, no? Action Bray, may raid pedia. Okay. Belen Salaw, good evening. Action Brian, watching from Tangom. Okay, sige. Sa Mandalaga, naga-monitor man. Romy Agsam, Ana Lioy, Derlin Disendario, Leonard Picok Barcoma, Action Bray, mangkuta si Gambuwa, sang ano? Florida Gumban, Gargalicano, good evening, Exxon Bray, watching from RPHS, Alihis. Si Lisi, oo, bago lang ginatabo, abinamon, fireworks, bala, o grabe gilinupok to gali, no? Si Piper Persley, ang ginpanglawag mo, Exxon Brian, amo na nga ngalan ang tandaan ta sa eleksyon dapat nan. May score na, dako, gini mo. Dako, gining problema sa iban. Alunan Suset, Action Bray, good evening. Pray na lang ta nga madula si COVID-19, halong ginta Sir Bray. Si Candy Calfoforo. Okay. Yes, nakuha na mo na. Sometimes kayo din sa aksyon sa ang hampang sa media, ginatago pa na kay mga pulis na to nag-ayo na sila. Na? Si Sir Dennis Richard Tiboro, amo gina sir kay pandemic diri, hindi tanan makita ang iban nga mga politiko. Pero example B, kung 2022 natabo si COVID-19, feeling ko guro mabaha gini guro ang alcohol, face mask kag face shield, pati barrier guro manghatag pa na sila. No pa. Eleksyon mo, ambot sa inyo ka mga plastic sa inyo, maigo lang, maigo. Good evening, sir. Purti man ni si Roma, no? Mariporter, plakadlaw si Roma mo. Albanez Smile, salamat gid sa pagmonitor. Keep safe lang kuno Negrosanon halin sa Hong Kong. Si Stephen Magbanwa, good evening, Exxon Bright, tani tanan magkooperar tanan buwas diri sa Bacolod. Kay ba si buwas damo man Japon galagaw kagwa kami pigado man pro makooperar gid kami nan amo nang maayo gida. Kooperasyon gining kinanglan tadi. Ramon Christopher Almeria Hagnaan. Action Bright, good evening. Patamyaw lang ko sing Gera Ha family diri sa Singkang Airport. Mike Comsay Bernardes. Mayang gabi, Action Bright. Good evening landa sa taga Carmen ko na. Si Leonilyn Soriano Juanico Nagalantaw Subong. Edwin Pineda, Josephine Lubaton, Gemma Makilan, sang mga kailinit gurone, no? Kainit sang mga balita, exciting, mamati lang siguro ni sila. Si Butcho Abasquez Loquias, naga-monitor sa Lagrangha, Mauchi tulog na. Major Gail, salamat gid sir, good evening dira sa imo sir. Neng ni, tamyaw ko lang taga-sulod Action Bray, keep safe, stay at home lang tanan. Kumusta ka na ning ni? Dumayara da. Jira Balidio, good evening, Exxon Bray, watching live from Himamaylan, keep safe and God bless. Mary Ann Villatora, good evening, Exxon Brian, monitor gid kami Barangay Sumag. Greet ko lang Mary Hope Villatora kag Stanley Villatora gapamati gid Subong. Alright. Si Heidi Lopez Boy Araman, si Arniel Gonzalez, good evening, Exxon Brian, stay safe always kag sa tanan nga staff watching from Bangkok. Albanez Smile, may gabi man sa akon gwapo nga pakaisa, Honorato Paglumutan. Wow, kilala ta niya. Utod ni Anay Councilor nga idol ko man sa radio, Alex Paglumutan. Gina idulo ko ginay. Si Dali de la Torre Lopez,
Good evening, Exombray. La na social distancing sa mga grocery, ulihin na bi ang pagwa sang EO ni Mayor. Kundi nagpanik ang mga tao, ang pamangkot sino ang may sala. Ako bala? Sila bala? Do drama sa JM, no? Sino ang may sala? Do hibian? Ako bala? Sila bala? Amo na yung balko gani sa inyo, before, push and pull gani produce people. Subong ya push and pull produce virus. Dinumog imo sang tawo kay ina iya sa mga public markets diri sa Bacolod. May lang kay nakahingagaw ko balik halin sa kabukiran sang Don Salvador. Kun waay subong gatirin-tirin pa ko guro sa highway mo. Ay sus ko. Si Obi-Wan Kabute, good evening Exombray, sa kadumuon katawo gan Gina, may naglinatunay gidguro daw New Year lang ang sitwasyon kaina. Puwerte gidya mo. Kenneth Vallejo, grocery sir, ma-open lang kay daw hindi gani maintindihan nga doon na gani maintindihan klase lockdown time out. Si Lidonia Santillan, Action Radio, La Carlota. Action J, aliog lang ko Action Oliver, matapos ang 5 minutes ta, mabalik lang ko araman si Ronnie Gilyang, sir, good evening Exo Brian, gamonitor kami di Bago City, upod sa akon wife Jocelyn Alerta Cordero Gilyang. Salamat kid. Si Jomonski de la Cruz Al, Idol Action Brian, lihog lang ko da great family Ali, God bless you Idol, keep safe always. Mansilingan, stay at home, watching from Saudi Arabia, Riyadh. Salamat Action Brian. Salamat. Si Sir Eddie Laus or Eddie Jones Kalinaw sa Iloilo, daghang salamat. Tata Bibig sa Makati, nakatutok man sinimatiniyon. Sige mangyapon da. Nagamat-amat na naguro data, no? Sa inyo do, dinis Bacolod, naglain sitwasyon di. Si Maverick Saint naman, Action Bray, ano ni Mayor taman? Kada pagwa sang EO sa tungang gabi, ginaw. Action JM, nga tungang gabi, haw? Arang nami, giguro sa gabi mo, sadya ka mga, doon hindi ba ni eleksyon ng pagkaaga? Butuhay, no? Tambal ko na karon on air pagid. Do eleksyon mo na ng kawangay nga subong niya tuwang gabi na pa. Do si PRRD man nga style bala. Basta kuno gabi ang plano may panglimbong. Kag may pagtiplang tungod nga pamintaha kun sa diin ara katulugon ang pumuluyo. Isa ka kawatan sa kagabihon ang nagatinguha maghimo sang kalainan kag kalalatan. Imo na may break ka. Miles Virano, amal niya, di na mag-asa ka nakapanagtag na saplol. Wala na dala sa meeting nila for days, lockdown lang. Amo na dapat i-check ta karon mo. Angela Acostoy, Kapalihan, good evening Negrenses, keep safe lang, God bless, held our land. God bless from Hong Kong. Tobias Nets, good evening, Exobray, monitor lang kami handumanan. Keep safe. Sige. Norberto Moroy Trasona, good evening, Exobray, please, greet lang, trust, gapamati, subong. Daghang salamat. Romvel si na Rosa Hinko, Exobray, tamyaw ko lang Nathaniel Kagrabe sang Morsya. Marvi Galagate Piliedo watching from Mandaluyong, kumusta ka da, day? Kumusta ka da? Daw kalayo si mo da. Michael John Season, good evening, Exobray. Happy listening to all batch 88 of Sumag Elementary School. Labi na gid kay Victorio Basyada Hison. Gapaurok-urok gid sila subong pamati. Cooperate lang kita tanan. TY from Paranaque. Untalan Pacheco Federico. Good PM, greet ko lang Police Colonel Manaay, retired, kag Federico Untalan. Gatanaw gid subong. Bao, salamat gid Sir Police Colonel Malaay, sir, or Manaay. Si Marisa Manlangit Basa. Good evening, Exombray, monitor kami ni Stefania Phase 1. Salamat gid ba? Tupad ko na ba? Gracia Harita Horvidalia. Good evening, Tita Jo. Listening, Action Radio. Please greet happy birthday. Birthday ko now. Ari shot gamay. Wow, sige. Tira-tira. Tong Panuela. Good evening, Exombray, monitor kami live. Tamyaw ko lang si Rhea Jean Miranda. Kag amigo niya nga si Pongga gapa urok-urok gid pamati. Merly Gonzaga, good evening Sir Bry, kami wala nagpanic buying
is lang kami stay safe lang. God bless. Gapanik baying ang iban gapanik lang, way gid baying. Michael Camalon, good evening, Exombray. Pa-shout out ko kay Grace Villarente, ga monitor no? Si Ana Mandrigos Rob, 100,000 na sir, kay amo sina ang resulta ka panic buying kag naglaton-laton festival. Ay, nako, palayo lang. JR Taka Linar Aguirre, good evening, Exombray, monitor kami gyapon na. Luanda, West Africa, keep safe lang, God bless. No? Si Arniel Gonzalez, Exombrayan, hindi ko lang imit lang ang lugar kundiin ako. 1 month kami nga lockdown. Sa kaluoy sang Diyos kag ugyon mga tao, subong tawhay na kami back to normal na ang tanan. Pero sa gihapon scan kag face mask as na subong sorry gid sa malaba nga balasahon. Okay gid, no? Tikita mo lockdown lang gid ya kag stop movement sa ano. Sige, last 8:09 mga kaksyon. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Ryan Borden, Action Firing Line. Maing gabi lang sa kay Tita Idada, Rio Saura, delangit i-check ko, Rio Sora, no? Kag si Barangay Kagawad Eddie, no? Salamat gid, no? Kag si Nay Linda dira sa Banwa sang Morsya, no? Amo nang kwan naga-monitor sa Sinima Tinion, na may mga palamangkutanon man sila. Sige, ang sentralya buwasya wala gid duty, no? Aha, bulos-bulos guro, no? Kay diri duha kadlaw dira sa inyo duha man. Tamo sinang sitwasyon. Si Maymay Alagaban, salamat man sa pag-monitor sa Sinima Tinion. Okay, dali gid lang, ano? Kaysa isayan ta kamo sang EO ni Mayor Bing. Action Bray, good evening. Alin sa kay 5454. Monitor lang kami diya. San o may biyahe, fast crop, Iloilo, Bacolod. Inaguro do layo pag inakataba, duway pag inasang dinahom dahom. Good evening, Action Bray. Monitor kami di si Manang Esther Salmorena, De Los Santos, Carlos De Los Santos, sang barangay Naga sila Carlota Siri from 0525. Salamat gid sa pag-monitor. Hali naman sa kay 8053. Good evening, so Brian. Monitor lang kami diri. Tamyaw ko lang, Brillantes family sa kay Lola Consing Durias kag Junjun si Tintinia sang Purok Barang Mandalagan. Action Firing Line. Naga-monitor man mga utod na to, ano? Last two mga kaksyon. Ariya, tutukan taon na monitors na subong mo. So, dali gid lang ha, mga kaksyon ha. Kay kadamo sa nagahulat sang aton sa nga pagbasa sang EO, no? Naga-monitor si nagapabati subong sa DSB, no? Sa Tugisan, Pandanon, greet lang Mama Nita Torbella, kami or tapos kami family kaniyada. Salamat gid. Sinay lulit niya. Bauti salamat gid sa East Homes 3 bala. Thank you so much sa pag-monitor mga kaksyon. Sige, salamat gid sa information. Diri sa ton nga nagahatag regarding sining shooting incident mga kaksyon.
Ari makaksyon ang EO no ni Mayor Bing Leonardia pamati kaboda para at least may ideya kamo kung ano matabo diri buwas Biyernes kag subong man sa palabuton nga Sabado. Ariyo ang ginatawag nila nga one time, big time mass testing ni kuno no ang ano bala ang wala sang movement sa syudad sa Bacolod mga kaksyon no. Bawal magsulod sa Bacolod kag magwa man sa Bacolod. Bawal man ang magwa sa mga panimalay diri sa syudad sa Bacolod. Simple-simple, no? Suliton ko, hindi pwede kasulod sa Bacolod kung hindi ka Bacolod non. Hindi ka man pwede makagwa sa Bacolod. Hindi ka man pwede kagwa da sa imo panimalay. Di kon mamakal ka timo, kumusta ang HQP ara na? May home quarantine pass na kita Action Oliver? Nakapanagtag ng mga kapitan ta? Iwa, ay gidyan no? Pero ni pagutmanay, ni paturong-turong mata ne? Action firing line. Amo nang isa ha? Ikadua, sino ang exempted dire sa ining no giho, no? Wala giho bas ngadlaw. Ang tanan bawal gidya ang tanan ginadumili sa pag gwa sa puloy-an ka maginuwa sa mga streets nyo dira magluwas gid lamang sa mga essentials or mga essential services and products. Ini bala mga pagkaon sa mga groceries amo ning pwede makagwa buwas mga medical cases nga naga-require iya sang mag-medical cases kita ko ni dalon sa hospital. Muna simplihon ta na lang may nagbalatian bala, naglain matsyag niya. Nga taga Bacolod, residente gid lamang makaksyon. And ari pagido, mga empleyado nga maga-deliver sa mga essential services gyapon including na dira hantaran-tanan nga mga empleyado nga importante boss nga adlaw kabalo na ni sila. Kung sa sin-o na da sila. Importante pagid mga medical frontliners sa mga LGUs mga kaksyon. Ang ginalawag ko di ini sila pwede ni sila kagihobos nga adlaw kag Sabado, kag Domingo kag Lunes. Mga drivers ang public utility vehicle may franchise ini from LTFRB. Ari gayo home kini mo sang amo sinibla. Kay no movement action JM Action Oliver way sa may magwa sa balay. Pero mabiyahe ang jeep taxi, Grab, bus. Di sino masakay sa inyo mga halimaw? Action firing line. Ay nanong plastada ini aton. Sulit-suliton ko gid ni. Ang nabasahan ko di una, bawal magwa sa puluyan. Hindi ka pwede kalagaw. Pero may biyahe ang jeep taxi kag ang mga buses. Tinano niya ang sitwasyon ni man. Sino masakay? Sino mga ining katrabaho sa mga groceries? Tiplak bilog. Tarungan nyo bla pag-ubra-bla. Action firing line. Ano man. Drivers ang company. Way kapag Action Oliveria Pasero kaya nga, ma-provide ang mga company sa salakyan sa ilang empleyado. Nga mga essentials subong at sa buwas nga adlaw. Action firing line. Media practitioners at kami pwede kami kagwa sulod. Mga private security guards nga mag-report gidya sa trabaho. Ang mga pare, mga religious ministers daw pwede gidya kagwa. Funeral homes, crematorium employees. At inagreportante gina kayang patay hindi gining punggan. Action firing line. Empleyado sang hotel, mga pension house nga may ara sang quarantine personnel dapat gila. Action firing line. Bukas man mga restaurants na ton, no? Pwede ang pamangkot sino makaon da kay wala gini movement. Action firing line. Ano nga sitwasyon ni man? Sige, padayonon ta. Ayan may mga kalanaan pa ni magluto buwas ang mga linaga jud akon. Ano pa kanon nyo daliwat? Halimaw na naman. Action firing line. Sino makaon dira, no?
ang personnel nga kinanglan mag-report sa trabaho, di na ko sa mga dulo DTI, no? Lahat mga grocery supermarket, gasoline station, hospitals, clinics, manufacturers, food and non-alcoholic drinks, agriculture, forestry, fisheries establishments, essential hygiene products manufacturer, medicine, mga vitamins manufacturers, feeds, fertilizers, tanan-tanan ni nga mga kinanglanon iniblang ginagamit naton sa matag adlaw gid tanan pwede kaguha ang tanan nga mga tawo diri, mga ka-action. Action firing line. Ang mga tao nga nagatrabaho, may ideya na ni sila kay ilang sila nga mga businesses dira ginpanghambala na ni sila nga pwede kamo iya maka duty. Action firing line. Okay. Ang mga sarado, tanan nga mga business establishments nga wala na mention sa babaw dapat nga ma-close. August 28 to 31 gid gani mo. Tinab lang mga baligya bayo, baligya bangko, mga hindi importante, sirado ini sila. Action firing line. Tanan public markets sarado man, no? At 3 lang kad adlaw ang sarado, mga ka-action, 28, 29 kag 30. Sa moto kay na nagpanic buying na sila. Action firing line. Imagine mo bala 3 kadlaw hindi ka kagwa kay nga kontrolon anay, no? Ang iban to naghingagaw gito ya pamakalya para lang gid sigurado iyang hindi sila magutman kay wala gani na butang di nga may ara sang i-provide ang aton nga official sa gobyerno o kon gobyerno ta nga bugas kag uga. Action firing line. May ara sang border control, may checkpoint nang ibutang sa mga restricted nga mga areas, mga ka-action, Bacolod, except lang, no? Sa mga tawo ni nga ginpeng-mention ko kay nga pwede kagwa nga mga essential personnel, mga ka-action. Klaro nakatama sa inyo? Kung ikaw naga-monitor subong, nga nagatrabaho ka, nga nabilong ka sa mga essentials nga ginpang-mention ko, pwede kay mo kagwa was provided nga may ara ka sang identification nga ipakita nga hindi ikaw inang nagsuroy-suroy lang, no? So may jeep nga mabiyahe, but according sa kay United Negros Drivers Operator Center nga hindi sila magbiyahe, boss. Alangan gani nga magbiyahe ka kay no movement gani mo. Action firing line. Doon sometimes may gid mga di coincide action JM gaga diferensya gid man, no? Ayan mo na. May mga pasahero gid man. Kabati pa ko istorya kay nang ang masakay di kuno sa mga jeepney amo nang ipang swab action JM. Tising kumel lang bilog. Tapos nabuhina na gani subong adlaw 15. Action firing line. Ang problema pagid sini subong kay makad ang i-swab makadto sila iya sa swab center sa mga designated areas diri sa syudad sa Bacolod. Like for example, abi ang area nga ginpahamtangan sining swab center action JM, masakay kay imo ya sa jeep. Okay, nakasakay ka. Tapos mo swab, mapuli ka. So, way parabalaan ang result kay wait kita 2 to 3 to 5 days, mga kaksyon. Puli ka sa imo sining nga puluyan. Pag puli mo to, halubilo ka to sa imo sining nga pamilya. And then, ang result, action JM, ang result sang imo sining nga swab test, positive. Pero nakahalubilo ka na sa pamilya mo. Maybe siguro tapos swab test desi mo may mga advice dira ang mga authorities naton nga pag-abot to sa inyo balay kay way ka man sa home quarantine, hindi ka lang na maghambal to, inapa ka lang to anay sinyo. Action firing line. Ano mo ka mo lang na, no? 4 to 5 kadlaw. Kay kabalo ka droplets ni mo. Gagwa sa ba mo da, ang laway ga alalasik da, kag magkadto sa mga butang das puloy-an nyo, masaylo to krong iban mga laton kato imo iya. Now, isa ka problem na no? According iya sa Department of Health,
ang isa ka tawo pwede mo lang i-home quarantine action JM mga kaaksyon kung may ara siya may ara sang kaugalingon nga kwarto. Ikaduha, may ara sang kaugalingon nga CR. Ikatatlo, dapat distansya gid siya katama sa pamilya niya. Mga pagkaon na dapat dira sa sulod, dapat mga disposable dang gamiton niya. Ang mapaswab diri sa Bacolod, boss nga adlaw, may amok kamo sini nga pasilidada sa inyo puloy-an ang ibanda. Kabalo kong iban may ara, pero mostly gorodo budlay gid. Action firing line. Dapat gani before kita mang-swab gin pang check na ning mga puloy-an laksyon JM mo. Di ba na? Kadtuon sang authority, ano ning sitwasyon sang balay mo, may kwarto ka di waay. Didto ka after swab testing was, didto ka sa quarantine facility. Action firing line. Okay man, mo natani mo, no? Amo na nga sitwasyon gidapat ang buhaton. Kaina nagdinaguso ng mga tao, anong sitwasyon tuman? Perte sa pagkadamo gid maghambag ni 28 dio kabalyado paskara lang. Action firing line. So kabay pa mga kaaksyon, ang laundry shop ga pamangkot dis lang. Doon di gid man importante ang laundry shop, no? Why gid di daw utang man gani mo, no? Okay, sige. Check na to nagkaroon, no? So amo ni nga sitwasyon subong, hulat-hulaton ta kay amo nang EO subong mo. Hulat-hulaton ta kay padayon ang meeting sa aton nga alkalde. Basi karon last do si uno sang kagahon may bag-o naman kita nga paabuton. Action firing line. Kundi sa mga tao bla ni Mayor Bingda nga pamantay sa media lang kung hindi nila manamian ang komento panghanuton nila. Kung maghanot-hanot ka mo na gani, pihuon yung ang EO sang mayor tadyak to ha. Action firing line. Kabalo kang ibanda ga pinataka manisla mo, no? Okay, sige. Ari mga kaaksyon i-share ko sa inyo. Dito sa Italy, sa Europe mga kaaksyon na, ang patay to subong sa Europe, para at least, sa Italy, at least may idea ka mo, ang patay to sa ila, 35,458. Nga sa kadamuon sang pungsod, sa bugos nga kalibutan, Italy ang napilian ko nga gin-research, so sinigin nga adlaw, gin-isa-isa ko rin. Kabalo ka subong ang Italy, 0 na ang patay to sa ila. May days nga may ara, pero 1, 2, 3, 4. May ara adlaw nga way na gid. Pero tinamo, gid man patay nila 35,458. March 13, mga kaaksyon, sa nag-umpisa gid nga grabe iya ang patay to sa ila. Ma-imagine yung mga kaaksyon nga, sang Feb nag-umpisa, no? Ma-imagine mo Action Oliver, Action JM, sa isa ka adlaw, may ara sang patay ang Italia, nga 1,000 masubra. Action firing line. Within one day, 1,000 and more ang patay. Hindi ayhan kakulugmat ini nga sitwasyon sang pungsod. Action firing line. Sa bulan sang Pebrero, Marso, Abril, grabe, dira mga patay nagadinobli mo. You know what? Pagtupa nila sa bulan sang Mayo, naguntat ang madamo nga nagkalamatay kag nagpalasitive. Action firing line. Ang ginhimo sa ila gobyerno dito, Action Oliver, nagpatigayon sila sang totally lockdown sa bugos nga lugar nga didto gidya grabe ang kamatayan sining nasambit nga si COVID-19. Action firing line. Maghambal ka to lockdown, Oliver, Action Oliver, wala kagid may makitaan nga tawo mo. Bisan isa wala kami makitaan nga lakat. Wala man sang may mga pulis to nga naga-manage, abi ka nagasinggitan, da nga kamo kung dakpon, ta kamo karondo mo na bla. Ang mga tawo to, Action Oliver, one time, big time nga mando,
gauntat libot. Action firing line. Amo na tong ginhimo nila. So, ang natabo, labi na gid sa lugar sang Lombardia. Dira gidya grabing patay mo. Amo ning lugar nga grabe gidyang COVID-19 kay mga tao kuno tumay pagkatig-aba goals man kung kaysa. Action firing line. Ang ginhimo sang Italy government nagpasar sang isa kalaye nga kung sin-o tumadakpan sining lockdown nga ini. Pamayron action Oliver sang 206 pesos o kon 206 euro ya. Equivalent diri sa aton sa pungsod Pilipinas sang tumataginting nga 11,000 pesos. Action firing line. Di malagaw ka pa na? Now, why labot sang 11,000 pesos prisuhon kay mo iya sang 3 kabulan. Gin-isyuhan sila sa mga HQP man dito. May nagagwa gin man pero minimal katama kay nga ang gobyerno nagsuporta gidya sang matutuod sa mga tawo nga naghatag sila iya sang kinahanglanon sang publiko nga hindi anay magwa sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Action firing line. Ang mga tao to Action Oliver nagsuporta gid sila ya. Kita mo subong may napatay. Nagdamo patay na 35,000 subong adlaw amo ng total na pero sa aton di pala 3,000 pa lang. Sa aton di way pagin nag-attack ang ginatawag nga second wave mo. So mo ning kahaladlo kanta. Action firing line. So dito nagdamo patay la kay nagtimbu okay man mo no. Grabe gid nga patay. So mo to ginidiyahan nila. Ginhimo silang ilang gobyerno dito agod hindi matam-an ang publiko sa mga self-employed nga mga tao. Ginswelduhan man sila gyapon bisan way sila ka trabaho, ginswelduhan sila sang katunga sang sweldo nila sa kada kompanya. Action firing line. Ginbawalan Action Oliver sa gobyerno ang ila company nga magpangpalos tawo. Bisan wala trabaho, dapat may katunga nga sweldo kada bulan, hindi ka pwede mangkakas tawo. Kay kung mangkakas ka tawo, kasuhan ka sang gobyerno. Action firing line. Amo na ka seryoso to Action Oliver. Tima company to wala yan nagpangkakas tawo. Instead, naghatag katunga nga sweldo sa mga tawo. Kagin panubo ang tax sang publiko, automatic do 50% ginkat dayon para may gamiton lang gina gobyerno pero wala gindula totally 100%. Action firing line. Subong, why na? Balik na sa normal ang Italy mga kaksyon, pero padayon nga nagagamit sila sang face mask nila, face shield ara gina. Pero duway gid sila kadumdum to sang barrier nga ini mo. Action firing line. Only here sa Pilipinas lang Action Oliver. Why na to silang barrier? Amo na to natabo sila. Total lockdown ang ginhimo nila. Aside from total lockdown, kwarta sang pumuloyo gingamit nila one time lang. Why naka-atraka pa si COVID-19? Action firing line. Iniblang ginatawag naton diri, seryoso, kag ginabalang hindi yampak-yampak nga mga desisyon. Action firing line. Lain subong, lain buwas. Lain naman dason nga adlaw. Hasta magwawaw kita ka mangita tabang kay din ta kasarang. Action Brian Borden. Action firing line. Kamadumduman nyo nagligad to nag-ECQ kita ang mga positive sa tuwara lang sa mga isa lang ka digit bala Action Oliver mo. Way pa maghambal kita isa ka digit, way pa taka tungtong sa 10 bala. Ara pa lang ta sa mga 1, 2, 3, 4, 5. Tani dito parang in seryoso na tulo-tudo bala. Ay way kay daw ang laksitita, nag-chill kita, nagginawa ang mga bikers naton, mga riders naton, hala bike diri, bike dito. Kung ano-ano na lang kakatabo sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Pinangboyan ang mga LSI pauli apor nag-inabot di OFW. May nalaning LSI kog OFW kay na quarantine ni sila. Kag ang lain pagid Action Oliver diri sa aton. Kay wala diri nagapanugid husto ang mga LSIs naton before.
nagainabot ni sila, nagabinutig pa sila. Action firing line. Kay ang ginatawag nga travel history, pinakamaayo ina nga isabat mo sa naga-question dira sa imo para matrace kung diin kahalin sino nakadtumo anong sitwasyon mo. Andiri sa aton nga iba niya nga madamo butigon. Action firing line. Temo na nga dumamo gidya ining local kag community transmission nga ginatawag mga kaksyon. Now, tiring swab testing ta ini, I doubt kung mangin successful ini. Kay subong pa lang sa mga EOs ta palang medyo gatambling na ta. Action firing line. Amo na ang diferensya mga kaksyon. Pero gasalig kita gyapon sa otoridad. Ang ginmention action art tay hupon kay na. Nga ba si after sining big time, one time, big time nga swab testing nga ini, may another 14 days nga lockdown for Bacolod. Action firing line. Pero wala na sang confirmation ha. Hindi man kita dira magkontra action Oliver sang lulo lockdown nga ini. If the government mag-provide lang sang husto nga kinahanglanon sa mga tawo nga nagakinahanglan. Action firing line. Di ta naman kontrada kay gusto ta magbalik sa normal. And if in case gidman nga himuon ina sang syudad, please lang ang mga kawatan dira sang bugas kag kwarta sa gobyerno ihatag nyo na sa mga tawo. Action Brian Morden. Action firing line. Amo nang problema tadi. Kay may ara sang mga public officials nga willing himuon ta ini itagtag sa tawo baw. Kadamo pa sa mga kawkawan. Ang bugas nga nami islan sang barat. Action firing line. Ito ang ultimo nga mga tawo nga kung kaysa do mahuya man ta sa ila nga maghikay-hikay sa bugas, kay do hindi man bagay sa personality nila, mambal ka pa ang isa nga do si sino kagin maghikay sa bugas ang gobyerno ginatag si mo di Blackson Oliver mamota na wala nga hindi maghikay kay bisan ilaga malagyo di magkaon. Action firing line. Amo na kalala ang sitwasyon sa Pilipinas. That's why nga tiway ta sinso puro kita utang kag daw nadlo kita magastos ang kwarta sa gobyerno sa subong nga gabi do mga akig data sini. Amo na ning sitwasyon sa Bacolod da punggan ta pay magasto di ko nanong kinanglanon ta. Action firing line. Tiyo buwas sa Biyernes, Sabado may ara ta kuno mini lockdown. Tawag ko di mini lockdown kasi may biyahe man ng iban. May HQP na kamuda. May bugas na kamuda. Action firing line. Amo nang dako nga pamangkot mga kaksyon. Las 8:35. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Sir Major Guile, disiplina kag political will lang partner. Yes, amo duwa gina partner pero thank you gid sir. Ana Mandri Gusrob, correct ka sir kay damo-damo gid butigon kag mahilig magtago-tago sa matudtuod nga sitwasyon. Timbes maksyonan ang problema hindi lang save kay kon cancer sa stage 4 na before sila manugid nan. Rodem Lariosa, good evening Sobray, sakto gid hambal mo wala gid seryoso LGU ta. Christopher Anlap, damo gyapon kawatan. Merly Gonzaga, I agree with you Aksombray. Ricardo Asentista, good evening Aksombray, as lang ko nga kon may mag-report sa barangay nga maara isa ka miyembro sa ila pamilya nga positive sa COVID-19. Anong himuon sa barangay kag pila ka oras nila aksyonan. That's why nga hindi ginaton masabat na kay may kakulangan gid sa aton sini nga I don't know kung anong ila proseso gid sini no. Kadalom gid prangka nga istorya. Good PM halin sa kay Ramshel Roberto Halbuena Carlos nagamonitor. Salamat gid sir. Othildo Isker Son, kooperasyon gintani ang kinanglan diri sa aton, wala kooperasyon. Pamintaha pang iban nga action bray. Arniel Gonzalez sa Bray, pakadlaw mo man ko subong sa gabi sa tama kagid. Ana Mandrigos Rob, ti kay wakbawi mo. Wilmar Cordero, monitor lang kami barangay 39. Bert Hiraposco Caraballo, action bray, may gabi.
Kon ga baligya ka bugas, pwede lang na kabukas or makabaligya kami, pwede gid essential ina. Ken Oliver Hagisan Biliro, sino mga Oliver, sir? May upod ko diya. May upod kami nga si Action Oliver. Leo Noblesa, Action Brime gabi, panamyaw lang da pamilya Noblesa sa barangay Paglaong Binalbagan, kag happy birthday kay Limuel Noblesa, stay safe kita tanan. Respetado nga lideres sang Italy, Miles Virano. Zinaida Tumayan, good evening, Action Brime, more than daw ang gwa bala sa pumunuyo, pero bilang gapanik, ang gwa ni sang pumunuyo pakaluluoy gid labi vendors, drivers kag ulobra kaluluoy gid sa panic buying. Paano wala iya pakamamakal. Karon may report na kasyon Marlon ha, kung anong matabo sa probinsya, hadugay-dugay. Sa gwa da sa probinsya, ulat ka mo da. Morcilia, Mijin, follow up sir, Florenceville, Pahanukoy, may tinurhay subong. Yes, na-report naman kagina. Follow up na karona. Virginia, San Antonio, Olpinda, Aksubray, ang auto supply wala man open was. Good evening, keep safe. Ina piho ay gina. Ginalyn Ortez, salamat kid. Nini Albasin Kalaluan, good evening Sir Bry. Fernando Fernandez, yes, may shooting sa mga gabi na report kayo na. Mary Ann Jimenea, kagina sa Libertad, baw, grabe ko no ang COVID ang tawagin mo no. Ako gina kibot ko sa Libertad kina mo. Paglabay ko do hindi ko kaagi pertes pagkadamo sa lakyan. Laton-laton festival palayo lang. Judith Calvis Pampusa, ma'am, kumusta? Maya Estrabon, masakay ko tricycle kay kuhaon ko kwarta para sa bulong ko, wala ako quarantine pass, pwede ko kagwa. Mo nang problema kung ano i-present mo buwas kay YKHQP da. Kung makuha ka bulong, dapat may ara kasang resita eh. Fernando Fernandez. Yes, pagbalik naton paano ko'y tirahon ta. No? Action J, i-plaster na paano ko'y karona. Christine Binies Villalubos, good evening Sumbray. Good evening sa tanan, keep safe. Bingkian, Iona. Pamela Cordova, good evening Sir Bry. Pamila, salamat gid. Si R.C. Litan, Action Bry, close mga market hasta Lunes. Ang mga market, mga essentials, mga foods, mga tindahan, bukas na basta kalanon. Tambuki koy, Banatimig, may gabi lang da, tuning in. Halong da, halong. Salamat gid. Parikoy, thank you gid. Sharon Dipormado, Sheng Dipormado. Ayan Coral, Action Bry, may gabi pa sa laho nila ang tawo. Zeus Dog Cage, shout out lang Action Bry kay Alin Gunyabo, Orot Dress Chicken niya. Kay ang tawo nagpanik bayang sininga hapon. Payubinta. Dog Cage, kabaligya ka balay ka ido, sir? Matchat ka bala si mo kay mangutang ko si mo, Dog Cage. Ikaw mangutang ka man? Sige, chaton tani si Zeus malaw Dog Cage kay utangan tani sa akon mga duwa ning akon balaklon mo. Kay Action J play mo isa. Ma-chat ni sa karon sa akon. Pagitala ang pangalan ko Maldito. Ngalan na. Ana Mandrigos Rob Highs. Manghatag ka lang bugas daw damog pa. Or kalanon sang baboy hindi ka na lang maghatag eh. Kay basi ikaw mismo nagapanghatag, wala sina gani nagkaon pro. Kenneth Vallejo, konsundon tang pagi sa gobyerno sa Italy. Katunga sa sweldo sugot ayan employer, amo nang budlay di sa aton. Si Kelly Jelly naman, keep safe Action Bry. Kadamo na gid sang problema da sa aton tanan ma-okay na. Kung sa Siboto, gahig ulo, Bisaya man, gahig ulo. Diri sa aton sa Bacolod, tig-a bagol. Lark Ardon, good evening Sumbray, budlayan kami pareho sa bana ko. Pangabuyan, biyahe, e-bike. Makakaon kami makabiyahe akon bana. Kung wala biyahe, ano na lang, sana all, may pundo, inugbakal sang pagkaon. Sana all. Amo na ganin problema, gid, no? Boy Bolivar, good evening da.
si Mary Ann Jimenea, ang budget sa swab kon ginbakal vitamins kag mask face shield ginpanghatag sa tao, iban hindi kasarang bakal palpak pa more. Ang palpak na award sikat na subong si mana mo, amo ng award ni Councilor John Gamboa Jr. Yan. Si Carmelo Garingo, Bray wala ko bugas. Titapos gid sir. Kay wise la pa bugas. Si Ana Hobahi Vega, naga-monitor man. Jerry Hilogo, ang mga Tianggi open lang. Open na sila. Christopher Anlap, manginhas kay para makasudad. Nan, kung lapit kas baybay Zinaida Tumayan, baw korek gina, grabe na inibugas baho, hukaw, grabe nga tago. Para subong padaan, ginapili lang. Si Paning Flores, good evening, Sombray, I agree gid ko sa report mo. Salamat. Yes, sige. Si Annalyn Dalangin naman niya, good evening, Sombrayan, always watching here, Terra Nova Subdivision near Panaan. Daghang salamat. Bert Hirapusco, oy din tong iban. Jojo Perwelo, sir. Good evening, Action Bray, nami subong topic mo nga kon seryoso lang ang gobyerno naton, wala tatani sa sitwasyon amo ni subong katauhan pamati man kung seryoso sila, ginahimo nila monitor lang ko perme. Amo na vice versa mo, gobyerno seryoso, ang mga taong isa mga kwanman birtuldo. Si Benji Galvez, Action Bray, watching live, Sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan. Hacienda Luok, magasto ang gobyerno sang kwarta pero bilyon ang kwarta sang PhilHealth gin. Yes, amo gina. Roberto Carlos, no isikyo pro strict implementation sang health protocols ta diri is expected gin. Inaya daw stricto na disbakulod, wagi ko kontra da. Si Ana Mandrigos Rob, palpak pa more. Kupit pa more, bawal man pati pangihaser kay dakpon man tuod no. Pero kung balay mo, pag panaog mos balay mo, bye-bye da yon. Pwede ka manginhas. John Roby David, good evening, Action Brian, may gabi lang da, gamonitor opod si Papa Action Brian pa gapang gigil gid. John Sibalios, nami gid ang report mo sa Action Brian, insindihan gid maayo sa mga taga-pamati, halong pirmi idol every night namit kining report ta diya, monitor lang kamo da kay kung isay nang hambal ka bla pamati si mo Action J maghambal ka bla report nga pamati si mo pulo anom do kakapoy na pero magtag 300 grabe gaganahan ka. Oy, si Madam Cheryl Villarico, ma'am, kumusta dang libertad, ginagutok kay halong gida ma'am ha bao. Si Joe Bats, kung maskara kag eleksyon gabaha ang budget subong may pandemic, ginatipid nila basi maubos kay mamaskara patadaan. Basi ibladason nga tuwig way natay maskara kun iubos nila subong. Rosemary Alayon, hardware boss open. Wag ito na mention kina close gid na John, okay, nabasa ko na kay na. Okay, migo tani si kwan mo, migo tani si Roberto Halbuena Carlos. Kilala mo na Action J? Si Roberto. Sa idalom na sa ni Mayor Bing Linadia. Migo na si Mayor Bing Linadia. May gabi na sir may gabi na. Pabakla ko sang isda mo sir nga ginabaligya. Si Ramel Ogatis Hanoy, good evening Action Bray, live La Carlota. Sa La Carlota subong grabe mo. Magkadto ka to, mangkuton ka kung din kahalin. Susan Ganancial Agapito. Karon i-check ko sa mga riders naton, mga turista naton local, no? Mga domestic tourist naton. I-check ko karon kay Action Marlon kung
may ara biyahe. May ara, pwede ka mo kasaka to sa Kwana, sa Don Salvador, umpisa buwas. Sir Carlos, pasinsyahin sir ha. Ako na. Sige, may balik ko na. Si Sir Roberto Carlos, agaw-tutoy kadlaw. Balik ko last 8:48. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Mabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:49. Gina-endorso ginaton sa inyo mga aksyon. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kauwan. Antes kita kay Aksyon Marlon, no? Base Aksyon Marlon na subong kaonta no sa probinsya kay kabaloka ang Morsya, Bacolod, ang Silay, Talisay nalakip ini no? Bago sining ining swab testing ini no? While waiting kita may gab ilang sa mga utod naton si Susan de la Cruz. Good evening Aksyon Brian. Asko lang need bala ang quarantine pass kung magkabuas. Salamat gid from Barangay Estefania. Kon quarantine fast lang kinanglanon gid pirang budlay dira kay way pasla pa nagtag subong. Damay bag-o mo na interview ko last time si City Administrator M. Ang and I don't know how to paano lang i-distribute ina no. Si Ramil Ogatis Hanoy Araman, Cheryl Villa Rico, salamat gid sa pag-monitor. We have Aksyon Marlon Hinabiya Reports. Aksyon Mar, may gabi. Aksyon na Bray mayang gabi, simple man lang ang nasaad Aksyon Bray sa ginpermahan nga executive order ni Governor Bong Lacson na may mga alas 4 Jess ang gatak na sa buong hapon. Angot ni sa implementation sang time out weekend. Duha man lang ni kapahina ang yasarigin na permahan kaina. Ang time out weekend Aksyon Bray outside Bacolod wala na ikadlaw. Yes, Agosto 30, Tob 31. But sa lingon, buwas Agosto 28, kag sa Agosto 29, why Aksyon Baraya sang lockdown sa siring 4 ka mga LGUs nga lapit man sa may syudad sa Bacolod. Sa Section 1, nabutang daring declaration sang time out weekend. Implementar sa syudad sang Bago, Talisay, Silay, kag Banwa sang Morsya. Ang effectivity sini alas 12:01 ang takna sang kaagahon Agosto 30 tubtob alas 11:59 sang gabi Agosto 31. Ang mga national roads
Action Bray sa ginpang-mention naton nga lugar nagapabilin nga bukas sa mga salakyan pero para lamang sa mga essential nga travel. Kag para lamang sa mga natawag nga PUR, authorized person outside the residence. Aha. May aras ang ginatawag nga localized kag targeted lockdown action Bray. So why there is ang ginatawag nga total lockdown kay sige ka na iya ang biyahe sang series. Yes, oo. Ambal ni Gov Lacson kaina. May term man sa gin palayag kaina kung lockdown o paghambalan granular lockdown. Kay why pa action Bray to sang resolution or final nga approval bla ang NIATF sa sering hingyo nga lockdown sa Negros Occidental sa ring pang-mention nato sa ring lugar. Pero may lockdown silang pwede implementar nga mo na ginatawag nga granular lockdown. Kay pwede action Bray hindi sa isa ka lugar nga na paidalom sa MJCQ. Ting Negros Occidental MJCQ action Bray po. Now, isa pa rin sa EO sang gobernador, ang lockdown shall only be limited to specific areas pareho sang barangay kag purok within the respective LGUs and shall not include national roads. Ang kada LGU mayara sila action Bray sang discretion. Mayara sila sang kaugaling pwede sila maka-decide na maka-declare sang localized o kon targeted lockdown. Sa APOR naman action Bray pwede ang APOR. Sa section 3 ining unrestricted movement of cargos hindi gini pwede ma-dilian sige niya. Sa section 4 ari medyo mabalubod like sumbray siguro hindi kay ang iban siguro why na isang ginatawag nga provincial pass block. Sa section 4 na butang dari provincial pass, ang tanan nga mga provincial passes previously issued. Atong malang din gamit ang sumbray nga mga provincial passes block. Pwede ito magamit sa time time out weekend. Okay. Ang problema kung yung iba ng sumbray pa na bayan ang tula na to. Gani man. Why man bigin hambal nga i-keep nyo na anay kay base di pagid ni siguradong pag-away kay COVID-19 action Mar. Amo manggani. No? So, ara sumbray sa LGU, again mention naton bago talisay sila ikagamor siya. Kung pwede sila pwede sila sumbray issue sang kaugalingon nila nga executive order mo sa implementation sa ring tawag nga localized kag targeted lockdown. Ginatugyan na action Bray ni Governor Bong Lacson. Pamatihan ta siya sa pagpalit. All national roads shall remain open for the unhampered passage of travel of essential goods and authorized persons outside their residence. Localized and targeted lockdown. Upon consultation with these mayors, we have decided that we will not do a total lockdown. Lockdown shall only be limited to specific areas within the respective local government units and shall not include, as I said, national roads. Each LGU shall have the discretion to declare localized and targeted lockdown. There will be unrestricted movement of cargos. Deliveries of all cargos, food and non-food, within the province of Negros Occidental shall not be delayed or hampered by reason of the time-out weekend. Provincial passes. All provincial passes previously issued shall be valid during the time-out weekend. We decided to issue this for the guidance of our LGUs. Of course, they can also come up with their own EOs if there are specific issues that they would like to manage within their respective LGUs. Kundi mass testing ang target ay sumbray 5,000. Iambal ni Gov parang net may aragid man sang mag-positive. Siyempre
idalon sa facility quarantine. May ang ila sa ni close contact i-trace man akson na bray. Ang i-quarantine man. Madamo sa mga banwa kang syudad ang nagtanya kang sobray, pwede dito madala ang mag-positive kad ang ipaidalom sa quarantine. Galing aksyonar amo ni no? Ang problem dira kun swab test kabi amo na nga buwas abing adlaw. Tapos da ang result wait ka pa pila ka days pero mapuli ka pa na sa inyo balay action mar. Oo. So, may mga advice man na mga otoridad tanong kung anong himuon mo tos balay mo to while waiting no? Pero ang pagkakuha ng surprise ang swab nga daw lain nga lang matsyagya. May ara sang separado nga lugar nga pagabutangan sa iya. Kumbaga ora mismo ipadala to siya dayon sa quarantine facility abi na? Yes. Amo na sobray. May ara sila sang listahan na sa mga tawo nga ipaidalom sa swab test. Lapit-lapit na sobray kwat. Mga 3,000. Kabalo ka may mga apprehension ng ibang action bar nga like for example abi gin swab test ka nagpuli ka symptomatic ka gani pero positive kay mo ya. Tiano nang matabo mang trace na lang kita sini action bar magamo nang matabo action mo. Yes, matabok sa barangay na may contact tracing kay nga himuon habal ni Gov Lacson. Ang ibang nga banwa kang syudad pwede man nga amo ning himuon man dason habal ni Gov. Yes. Ginatun-an pag sobray kung ano ang resulta. Sa sining una or panugod nga mass testing. So ang hugot-hugot action mar sining ining low lockdown weekend time out nga ini buwas lang gid kag sa Sabado sa Bacolod pero ang sa Domingo kag Lunes ya sa ding lugar kag panglawag modo kahalog lang yung action mar duay gid dapat problemahan. Why pa sumbray sang lockdown buwas outside Bacolod. Why pa ya kay August 30 pa ni umpisa kag August 31. Domingo, Lunes lang natong ilaya. Yes, Domingo kag Lunes. O galing. Galing kung hindi ka Bacolod noon, masulod ka di buwas kag sa Sabado do alang-alang kagid makasulod di. At least may diya sila nga hindi ka mo magpatuga-tuga na lang pa Bacolod di kay hindi makamogyapon kasulod. Yes, gin-mention ang sumbra na kay nga ni Gov Lacson, kumubuwas sa Bacolod may lockdown. Alin kay sa ibang lugar, hindi ka kasulod di. Kung hindi importante mo sa din nga kalatuan. Nagluwas lamang sa kung nagkatrabaho ko diri sa Bacolod di. Kailangan ID lang imo sa present. ID kag essential kung hindi man lang. Yes, kung hindi ka mangyapon kasulod ak sumar. Yes. Tama nang plastada ka nanti. Sige gani ak sumray ang biyahe sang sang series. Pwede ka sakay series. Yes. May mga checkpoint nga aagyan. Kita mo lang ang imo sa pamatuod. Importante imo sa kalatuan diri sa may syudad sa Bacolod. Sa Domingo kag Lunes naman kung Bacolod non ka hindi ka makagwa diri nga maglabay ka sa Bago, Morsya o kung sila'y Talisay hindi ka kalabay action bar. Depende action bar. Depende kay ang hambal ni Gov. Depende pa na action bar sa kung mayara sang EO man nga kagulingon nga i-issue ang local chief executive. Kung kontak sa Bray, Bago, Talisay, Silay, kag Morsya, kasi before sa August 30, wala mayara sila sa kaugalingon man, nga EO nga iga-issue, ina base man sa subo nga EO sa gobernador. Sige. Balik kung luyag nila sa Bray nga papag-unon pagid, ang EO sa gobernador ya, separate sila issue sa ilang sila kaugalingon nga mando. Sige. Salamat Gidekson Bar, at least naintindihan ta subong nga gabi. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hanapoya. Una sa balikaw na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Sige, tiyan mo na ang sitwasyon. Dali gid lang, check ko kadaling patrol sa follow-up naton sining shooting incident sa mga gabi. Kung kumusta na dira, kay may nagahulat man, gamay lang ginya. Lapot na gamay sa aton sining programa, ayon talangan na yung next nga program. Karamo sa nag-ayo gidiri sa aton, kung kumusta na dira ang shooting incident diri sa Bacolod. Kaya ipa-divulge sa action dyan ang exact address ni kundin kung anong natabo gamay gid lang. Action Firing Line. Basi naka-interview na diri nga ton sini nga patrol initially what sa situation dira sa nasambit nga lugar sini nga gabi. May gabi lang kay Joe Claro naga-monitor sini matin action dyan. Kumusta action dyan? Action dyan? Action na Bray, kung gabi sa Gyapon, live sa Gyapon nag-report rin man sa may area sa ang
pwede na pagong lugar. This is Purok Lawrenceville, Kopsang Barangay, Crucial sa Bacolod. Actually, ang isang informasyon nga itong narabaton, gikan mismo sa sulod rin ako sa mga kapulisanan. Nagkasain sila sa isa man ka-bypass operation or isa big na grab raid. Mapok sa pila sa mga drug personality. Ining balay, naging kandakan nila sa bypass operation action drive, ginigintrantahan sila mga persona naging nga subject sining operation sa aton ng mga kapulisan. Ang report, ang nagkasasang operation katapos sa City Drugs Enforcement Unit, Team A. So kayo nagduwa ka mga team. Ang Team A ang nagkasasang ining operation. Conduct nila sa operation, may tabo og sumbray nga backfire o kung nag-resist ining mga persona involved sining o kung narin mga subject sa sulod mismo. After situation bro, may pagnilok ka na nga doga ara kung ang mga pumuloy pa sa palibot mabadan nagabayluhan ay kung may malawig-lawig no pagbayluhan ay isang asang luthang. May initial nga may duwa nga nakapalagyo sa area. Kung gina-check nila mo nga medyo kapalagyo kami dulom-dulom ang kilid sang balay mahilamunan action break kad ongoing subong ang iladri nga pag-check no base bla kuno nga nagakubko og andra sila munan ining iban nga mga persona nga nakapalagyo sinidri so meaning action dyan na way pag hindi matapos-tapos gali subong ang clearing operation nga kamang-kamang pa kamuda gasigit natin silang sumbray pang li pang check sa may balagin na mismo kami diri nagapulo palayo palang nagagather makamdi personal information from other sources sa may palibot ining lugar gali nang ginaparantahan lamang ini sa nga balay. Ang nagarenta sang balay isa ini sa kababahi naging kilala kay alias Joy. Ining si alias Joy ang iya kuno nga lisensya o kung pagpaybaluya sa tag-iya kabaray ini sa kuno og sumbray nagabaligya o kung involved sa ginatawag nga rent a car. Bali nagabaligya sila sa salakyan. Amo nang rason kung nga according diri sa tag-iya sa balay nagkakakitaan di sila kuno masami nga nangari-sari nagsumbay nga mga salakyan nga ari sa may lugar gid man mismo no pero wala sa idea kung ano gining sa likod o ano ning mas madalom nga transaction o kung aktibidad ng Joy Action Right. Damo na dito kuno gatiner mo ugaling lang kay sang Mayo pa man sa nagatiner ining grupo niya. Subot sa damo di sila. Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, mga tatlo pa lang gito sila kabulan direksyon ba nagatiner. Kaya kaya mo ng report gikan sa pumulo sa palibot nga do kadamo kuno nag-ibisan kagahon may nagakadto na di ko nga mga salakyan. Ma'am, kung nagaroon ka, isa lang gito saya. Oo, sige na. Isa kagit pa, ano ko na to sa vacate ko na to kay wala na bayad, rent ang una. Oo. Tapos ang ikaduwa, piyak din wala bang gabayad. Sige, hindi ko nakagwantay. Ang rason nila, COVID. Kasi yung January, wala nagabayad. Okay. So, may nakinig ma'am sulit yung babae ito na? Si Joy, no? Oo. Si Joy, sana wala na nagsasaksi niya nga marerdo siya. Sa May 31. Oo. So, may nagambal siya, tama siyang saksa. Saan siya nagsulot? Pagkakaso na aglaw sa tiga yun, kaya ang ginaano nila na si Kurt nila ang salakyan niya. Pagkabay ang cellphone na nila ang gala. Okay. So, pag-abot sila yung tamang nga siya lang ko, no? O damo na sila? Mga nagrenta doon. Alam lang ko sila. Ang iyang boyfriend. Boyfriend, yeah? Oo, do partner yan na nasa tawag na. Tapos, duwa ka babae. Tapos, ang agi. Tapos, ang ibang ko na doon, mekaniko. Yan mo na ako na. Action dyan? Action drive. Aha. Sige. So far, subong pa pa ba ng ila sining pag-check dira? Tipo na lang ang detalye ka mga interviews mo ibukbok karon sa Action Night Patrol Action dyan Yes, Action drive. Kasi naman sinion, may makita na kita kay ambulance na nag-aabot sa lugar. No? Dari sa area ito mismo, actually sa tubang sa balay ng plastar na sininga gabi kay may report
mga hanap lason sining duntad naman nga operation sa aton nga mga kapulisan. Nakabusan diri tali karon abatan sa mga aksyon diri sa gihapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Dahil sa gigit sa patulon tagdibot sa Bacolod Action Janti at sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action firing line. Salamat aksyon dyan, bantayan karon na ang dugang detalye sini stay lang mo dra sa nagalantaw ka naga-monitor kay complete subong hindi pagin makahatag sa aksyon dyan sa kompleto nga detalye kay naga tago pa to sila. May clearing operation pa, may gina-check pang police base may lukpanay paliwat so sa mga kaiping nga mga puloy-an dira ha sa Florenceville Sinimatinion paghalalong kamuda. Action firing line. Sige, may tisik ang Santon Plus Herbal Capsule amo ning Way na kita sang igo pa nga oras sa pod sa bugos nga persa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid no. Maglibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon